bypass operation sa isa ka Chinese national. Kapaltahan sa pag-organisa sang SEA Games, ginkakig ni Presidente Duterte. Mayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyember 27, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Anom ang patay sa sunog na nagluntad sa Hava Pension House sa Gonzaga, Locsin, Barangay 21, siyudad sa Bacolod kahapon sang kagahon Nobyembre 26. Sunog kay City Fire Marshal Publio Plutenia, mga las 4:35 sang kagahon sa nagumpisa ang sunog sa ground floor sang 5 kapanalgan nga building kag mga las 9:15 na sang gindeklarar ang fire out. Ang sunog ang naglambot pa sa general alarm o kung butsilingon tanan nga mga BFP sa Guwa sa Bacolod ang kinahanglan mag-responder. Ang pension house sa Sadtugin tawag nga Bascon Hotel ang may 40 ka rooms kag fully booked ini sang nagluntad ang sunog. Lakip sa napatay ang tagiya sang pension house si Christopher Hava. Ang iya 12 anyos nga anak nga si Miguel, ang iya iloy nga si Magdalena, ang nakabulig sa balay nga si Ronaldin Dacalio, kag duha ka man nag-check-in sa pension house nga wala pa makilalan. Sunod kay Plutenia, napatay ang mga biktima matapos na suffocate, kag wala gilayon nakakadto sa fire exit.
Pila sa mga nakaluwas ang nagtaklas pa sa bintana kag yung rescue sang otoridad. Sa karon, ginatipon pa sang BFP ang kanamuon sa mga naluwas ang manapilasan kag amagin pangdala sa ospital. Kapin 8 milyones pesos ang kalitan sang amo nga sunog. Ang apat, na-identify na sa pamilya, no? Ang tatlo, kasento ang iloy ng bata, ang isa timbang. So, ang dua, di pa ma-identify kung may pamilya diri o taga diri. Kaya nag-start yung kalayo, sa ground floor mo. Si City Fire Marshal Publio Plutenia. Nakilala na ang 5 sa 6 nga napatay sa sunog sa Hava Pension House sa Dalan Gonzaga, Luxin, Barangay 21, Siyudad sang Bacolod, kahapon sang kagahon Martes. Ang mga napatay ginkilala sa ilan ni Christopher Hava, 36 anyos, Magdalena Hava, 70 anyos, Analinda Calio, 45 anyos, Miggy Hava, 10 anyos, kag Arnold Filomeno, cashier sa mga pension house. Samtang pilaso naman sa Paul Cadugnato, Ray Bayona, Janine Pepito, Romeo Omnos, Giancarlo Rivera, kag Miguel Paulo Baltazar, tanan ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital sa siyudad sa Bacolod. Sa pagpakigangot sa Aksyon Radyo Bacolod sa Bureau of Fire Protection, padayon pa investigasyon kung anong ginhalinan sang sunog. Hindi naman mabunggan ni Oscar Dodong Bascon nga mangin emotional matapos nasunog ang Hava Pension House sa gintawag nga Bascon Hotel. Sunog kay Bascon, Enero 1965, sang natukod ang building kag ilay ni gindumala sa sulod sang 40 ka tuig. Sunog kay Bascon, ilagin parentahan sa isa kay Kondon Bagatsing ang mga building nga nagparenta naman kay Christopher Hava nga mo sa karon ang nagadumala sang pension house humalin pa sang 2005. Ginpaatag ni Bascon ang building sa karon ang paragyahan ni Ann Abelio nga iloy ukon nga amo ang manghod sa iyang asawa. Laragway ni Bascon ang nasunog nga building nga pinakamaayo nga hotel sadto sa di nagatiner ang mga senador kag kilala nga mga personalidad. Patay naman ang isa ka drug personality matapos ginlothang sang riding in tandem sa Ilapuloyan sa Barangay Poblacion 1, Siyudad sang Sagay, las 6:45 sang aga Nobyembre 26. Ang biktima ang ginkilala kay Jomar Pendaliday, 36 anyos, nga nakaangkon sa 4 ka pila sa dughan kag naglusot pa sa ilikod nga mong ginalantaw, gintunaan sang iya kamatayon. Base sa investigasyon sang Sagay PNP, sa pagpanguna ni Police Major Antonio Benitez Jr., nagatrapos sang ginamaneho ang double tire ang biktima sang ginlothang sa masuspetsado nga ginalegar, wala man sang tabon sa nawong. Lansihanay sa illegal nga droga ang ginalantaw nga motibo sang kamatayon sang biktima. Samtang napunggan sa otoridad ang isa ka 19 anyos nga manog scrap matapos nagtuyo sa maglumpat sa flyover dira sa may ginsang-ansang Dalan Araneta kag Magsaysay kahapon sang aga Nobyembre 26. Sunod kay Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 8, ginlingaw istorya sa mga PNP personnel sa idalom sa flyover ang biktima, samtang mayara naman sang nagsaka ka among naghako sa iya para hindi sini mahimo ang iya tuyo nga paglumpat. Doon pa ni Hiver nga problema sa pamilya ang ginhatag nga rason sang 19 anyos kung nga gintuyo sini nga maglumpat. Nagpakayo naman sa pasaylo ang bikta ko ng ining nagtuyo nga maglumpat sa iyas ni natugang alarm and scandal nga natuga sa lugar kag sa otoridad apang temporaryo ini gin preso sa custodial facility sa Police Station 8 sa sulod sa 12 oras bilang pagsunod sa protocol sang otoridad. Bali nagapang scrap ini siya. Isama na nalantaw ta nga tungod man sa kapigaduhon. So far, daw naginulsol man siya, no? Ang yang ginimo kag nagabangayo man sa pasaylo sa atot sa mga kapulisan sa mga naperwisyo ya kanina. Si Police Captain Charles Sever sa interview ni Aksyon Brian Morden. Ginkalipay ni Police Colonel Romeo Baleros, Provincial Director sang Nokpo nga natuman ang handom nga makapatukod sang Adoration Chapel kag Nokpo Daycare Center. Ginpasalamatan man ni Baleros Sunday Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Jerry C nga nagdonar sa mga duga nga pasilidad. Sunod kay Baleros ang area sang daycare center ang ginhimo lang sa dump site apan karon isa na ka eskwelahan sa diin magaumpisa ang pundasyon sa mga kabataan. Sunod kay Baleros tuyo man sang sininga proyekto nga mabuligan ang mga kabataan
kabataan nga hindi makaeskwela bangod sa kapigaduhon. Palayag pa ni Baleros bukas ini sa kung sino man nga luyag magpa-enroll sang ila kabataan sa among nga pasilidad. Sa karon nagapakig-angot pa si Baleros sa DepEd angot sa maestra nga pwede magtudlo sa mga kabataan kung formal nga magabukas ang among daycare center o kung panugutan nga i-credit sa among ahensya ang makapulisan nga lisensyado man sa pagtudlo agud mas mahapos para sa ila. Ginpasaka na ang mga kaso ng robbery hold-up, illegal possession of ammunition, kabaglapas sa City Ordinance 358, bato kay Clint Agravante, 30 anyos, ibumuloy sa Purok 6, Magsungay, Barangay Singkang Airport sa siyudad sa Bacolod. Si Agravante ang positibo ang kilala ni Maiko Caceres, nga mo ang nag-hold up sa iya sa tung Lunes ang gabi sa tubang sang 888 Premier, Barangay 8, siyudad sa Bacolod. Si konsuno kay Police Master Sergeant Robert Trueno, investigador sa Police Station 2, si Agravante kag Caceres, ang abula ang mga pasahero sang di pasahay nga salakyan nga may rota nga Mandalagan Libertad sang matabo ang hold up. Sunod kay Trueno, gintayaan sang kutsilyo ni Agravante si Caceres kag nagdeklarar sang hold up dada kuha sa cellphone kag gilayon nga nagpalagyo. Sa follow-up operation sa Police Station 2 upod sa biktima, naabtan nila sa Dalan Burgos si Agravante nga nagasakay sa tricycle. Nakuha kay Agravante ang folding knife kag duha ka balas ang 12-gauge shotgun. Wala naman ma-recover ang cellphone ni Caceres bagod napasa niya ini sa upod sa nagpalagyo matapos ang insidente. Ginpasaka ang kaso nga illegal nga pagbaligya kag paghupot sang ginadilian nga droga sa idalom sang Republic Act 9165 batok sa manugbaligya sang lanson nga nadakpan sa drug buy-bust operation sang Police Station 8 sa Manville Real Subdivision, Barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Charles Hever, ang hepe sang Police Station 8 front lang ni Flores ang magbaligya sang lanson apang sa matudtud siya buang ginabaligya sini. Malawig man inadlaw ang hinhimong surveillance sang antisadakpan si Flores. Si Flores ang nagapabilin sa custodial facility sa Police Station 8 matapos na file ang kaso sa City Prosecutor's Office kahapon sang aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Sa mga bukol naman, ganagatubo sa inyong alawas, Sist Manukunto. Nga hindi matubuan sa mabukol, Sist kag iban pa nga mga balatian. Sandon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports. www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. $2.7 bilyones pesos ka valor sa Shabu na-recover sa kapulisan sa isa ka Chinese national. Samtang kapaltahan sa mag-organisa sang SEA Games, ginkaakig sang presidente. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life. Agapas yung banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon
Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tulong ka pa. Aksyon! Balita!
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalye na sang mga balita nasyonal. Arestado ang isa ka Chinese national matapos makuhaan sa nanglambot sa 2.7 bilyones pesos nga balor sa shabu sa isa ka apartment unit sa barangay San Antonio, Makati City. Kapin 400 kilos ang kabugaton sa shabu nga nakuha sa Chinese nga sunod sa kapulisan, isa sa pinakadako nila nga nakumpiskar. Sunod kay PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa, isa ka budigero ang Chinese o kuno mo ang bagsakan sang illegal nga droga. Nagpatigan sang bypass operation ng PNP Drug Enforcement Unit sa apartment unit sang Chinese nga among nagaserbi warehouse ni sang shabu. Gintago ang shabu sa bulutangan sang dog food, samtang iba naman ang nakabutan sa sulod sang cabinet kag maleta. Ginaimbestigahan na sa karon sa kapulisan kung paano nakasulod sa pungsod ang mga kadamuon sang droga kag kung sino ang mga customers sa sining Chinese national. Akig na si Presidente Rodrigo Duterte sa sunod-sunod nga kapaltahan sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o kon feast joke sa SEA Games. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nakalambot na sa Presidente ang mapalpak nga obra sang feast joke. Dugang pa ni Panelo nga mahapos lang kung tani nga may muan sang paagyang problema sa mga atleta apan napaslawan ang feast joke nga ini ang solusyonan. Ginpahayag man ni Panelo nga dapat alerto ang feast joke bangod yara sa ila atensyon sang tanan bilang organizing committee. Ginabasol naman ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa Senado ang manatabo nga delay sa 30th Southeast Asian Games. Sunod kay Cayetano, husto ang pahayag ni One Pacman Party List Representative Mikey Romero nga isa sa mga dapat basulon sa problema sa SEA Games amo si Senator Franklin Drilon. Doon pa ni Cayetano nga si Drilon ang nagapangunang nga kritiko sa SEA Games ang nagsaylo sa pondo sa SEA Games sa Philippine Sports Commission kag ginaduso pa ang pagbuhin sa pondo sa 33%. Apang ginbalik ni Drilon sa Kamara ang basol nga sunod sa Senador, late ang Kamara sa pag-aproba sa pondo bangod sa mga gina-insert dire nga pondo. Gina-insister naman ni Philippine Sports Commission o PSC Commissioner Ramon Fernandez nga hindi malikawan ang mga nagakatabo nga berya kag delays bangod sa isa kadakong event ang SEA Games. Patag ni Fernandez sa 2 Agosto lamang man nahatag ang budget para sa renovation sa mga venue sang sports event para sa SEA Games amo nga sang Agosto man lang naumpisahan ang renovation kaangay sang Rizal Stadium sa diin pilat pa ka renovation ang ginpatigayon. Una na ginpahayag ni One Pacman Party List Representative Mikey Romero nga isa man sa kalakip sa SEA Games ang una naman ginpahayag sini nga sa delay sa pagpasar sang budget dapat ibasol ang mga tabo nga berya kag hindi ang sa mga organizer sang 30th Southeast Asian Games. Suno pa kay Romero naglabot sa 5 tubtob 6 ka bulan ang natabo nga delay sa budget para sa SEA Games sa Senado. Kung sa Enero pa lang sunod din aprobahan ang budget, sigurado nga nalikawan ang mga berya kaangay sang na-report nga problema sa logistics kag koordinasyon sa hotel. Una man nga nagpangayo sang pasaylo mga organizer kag ginpasiguro nga himuon nila ang tanan para mangin madinalag-on ang SEA Games. Temprano nga makabalik sa Pilipinas si Presidente Rodrigo Duterte matapos ang ASEAN Republic of Korea Commemorative Summit. Sunod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, hindi na pagdayonon sang Presidente ay sa kadlaw nga ekstensyon sa tuyo nga personal nga lantaw ng inbakal nga frigate sa Pilipinas sa BRP Rizal nga sa karon ginpaidalom sa sea trial sa Busan. Duwa pa de Lorenzana, si Duterte mismo ang nagdesisyon nga hindi na pagsundon ang original nga schedule. Ang ining 151 by 46 foot frigate ang nagabalor sang malapit 8 bilyones pesos. Ini na ang pinakamabaskog nga asset sang Philippine Fleet kay napaabot nga madala sa Pilipinas sa bulan sang Abril kung sa Mayo sa masunod nga tuig. Sa iban nga balita national, personal nga ginpalabot ni South Korean President Moon Jae-in ang pagsaludo sa Pilipinas bangod sa makabilib nga growth rate sa pungsod. Ginhimo ni Moon ang sa tunga sang bilateral meeting ni Presidente Duterte o kon Presidente Rodrigo Duterte sa South Korea. Sunod sa Presidente sang South Korea, makabilib kag impressive ang pagtinad sa ekonomiya sang Pilipinas. Outstanding sunod kay Moon ang 6% annual average nga economic growth rate nga nalabot sa Pilipinas kada tuig. Sunod pa kay Moon nga futures ang ASEAN ang Pilipinas. Samtang nagpromisa naman si Presidente Duterte nga padayon nga tinguan sa Pilipinas nga maduso ang common cause sa Korea kag matigay ng peace kag stability sa rehiyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Ang mighty sinama ng
Ang alkaline nga vitamin C, maraming maninga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang agi sa online sa www.kalusuganyan.ph. Pwede ka na magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Inyong ipamatiyan ang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikan kita sa Action Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.